Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6 sa 11 kagaron sa litalinasang mga balita lokal. Nakaagnas na ang lawas ang 26 anyos nga lalaki matapos makitaan kinasangagas isa ka bakanteng lote sa Purok Lirio 2, Barangay Takuling, siyudad sa Bacolod. 5 kadlaw nga nadula si RJ Espinase nga pumuloy sang sitio Sibucao, Purok Rosas, Pandan, Barangay Banago matapos magtambong sang birthday party sa may Barangay Tangob sa Nobyembre 22 ang gabi. Mismo ang amay ni RJ nga si J. Espinase mo ang nagkilala sa bangkay nga nasapuan. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilang, hepe sang Police Station na number 6, hindi na nila luyag sa pamilya nga ipaydalong pa sa autopsy ang bangkay sang biktima. Bangon dabato na nila ang natabo sa biktima. Wala ginadula ni Bonilang posibilidad nga gin-hold up kag ginbuno o kung ginlampusan ng biktima nga nagresulta sa niya kamatayon. Ginapausisan na ni Bonilla sa investigador ang lugar kung bala may CCTV nga mahimo makabulig para makilalaan ang suspect o kung mga suspetsado sa krimen. Sa ginikanan no kag mga grupo niya nga sa Friday nagatanda sila sa birthday party barangay Tangob kag sang tapos ng ilang selebrasyon nagpluli naman ni mga grupo kag siya nagambali siya nga makadto diri sa may area sa barangay Takuling. Ang hepe sa Police Station number 6, Police Captain Elmer Bonilla. Sa kaangot nga balita, ginatugyan na sa kapulisan sang pamilya ni RJ Espinase ang nasapuan na patay sa kagugnan sa bayan sang Forest Park sa Purok Lirio 2, Barangay Takuling, siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio kay Desiree Treveles, ang pagkaisa ni RJ matapos nagtambong sa birthday party sa Barangay Tangob, nagpadulong si RJ sa iyang mga barkada sa Bangga Forest Park bangod may tabuon ini. Sulop kay Desiree, hindi naman naluyag ni RJ nga makitaan sa iyang mga barkada ang iya tabuon gani ginbili na ini siya sa lugar sa diin malapit na sapuan ang iya nga bangkay. Dugang pa ni Desiree sa nga wala magkapauli si RJ gilayo na ini nila nga ginpangita bangod si RJ suno sa iya ang sa isang tawo nga hindi kasaho ka magtunog sa iban nga balay kag hindi man kasaho kun hindi makailis ang bayo. Gintinguan pa nila nga tawagan ng cellphone sa biktima apang kaisa lamang ini ka beses nga nagring kag hindi na magkontak. Sa iban nga balita lokal, nagapadayon pa sa pagpangita sa mga ebidensya ang arson investigator sa Bacolod City Fire Department agad si Saon ang ginhalinan sang sunog sa Hava Pension House kahapon nga ginkamatay sang 6 ka mga persona kapag kapilas sang 4 ka iban pa. Sunog kay Bacolod City Fire Marshal Publio Plotenya, hindi lamang pagkasunog sang 2 ka mga motorsiklo sa hallway padulong sa mga pension house ang ila ginausisa kundi ginaimbestigaran man sang mga ini ang iban pa nga maanggulo nga makahatag kasanagan sa mga insidente. Ginmando man ni Plotenya nga usisaon ng mga CCTV sang pila ka mga establishment o komersyal malapit sa Hava Pension House sa Hibaloon kung sino ang uli nga tawo nga nagwa sa lugar sang insidente antes natabo ang sunog. Nagapati man si Plotenya nga hotel guest ang isa sa 6 nga napatay sa sunog kahapon nga adlaw. Sunog kay Plotenya, wala gihapon sang may nagclaim sa bangkay sa isa ka lalaki nga na-retrieve sa ika-4 nga panalgan sa mga pension house. Sa karon ginaulat na lamang ni Plotenya ang resulta sang medical legal examination agod hibaloon ang gintunaan sang kamatayon sang mga biktima. Magasapol si Bacolod Mayor Evilio Leonardia, upod ang Bureau of Fire Protection, Bacolod City Police Office, Office of the Building Official kay iban pa para talakayon ng investigasyon sa nasunog nga Hava Pension House. Sunog kay Leonardia, hindi siniluyag maghatag konklusyon nga ginaligar may lapse test ang tagdumalahan sa pension house kag luyag siniuna nga patapuson ang maid-id nga investigasyon sa otoridad. Sunog kay Leonardia, ang insidente ang magaserbing nga leksyon sa tanan nga dapat i-review kag regular nga magpatagayon sang fire drill kag hibaloon ang evacuation plan sang isa ka lugar nga ginatiniran. Nangabay man ang alkalde sa publiko nga sa tion nga mag-check-in sa hotel dapat hibaloon kundi ng fire exit sang building.
Nagsuwestyon si Lunardia sa BFP nga dapat kung tani mayara sila sang evacuation plan sang tanan nga building sa Bacolod. Inatagan man sang credit ni Lunardia ang mga bumbero kag volunteers nga nag-responder sa sunog kag ang nag-rescue sa mga nakaluwas. Sa dugang pang balita lokal, pinalangan na aprobahan sang sangguniang panlalawigan ang masobra 4.2 bilyones pesos nga general fund sang Negros Occidental sa 2020. Kalakip na ang 121.9 milyones pesos nga pondo para sa Economic Enterprise Development Department. Unang agin presentar ni SP Committee on Finance and Appropriation Chairman Romel De Bulgado ang 2020 proposed annual budget sa ikaduwa nga pagbasa antes ginduso sa third kag final reading. Sunod sa Vice Gobernador Jeffrey Ferrer, wala man sang mainit nga diskusyon sa nimakaadlaw nga budget deliberation bangod na sabat man sa mga department kag division heads ang mga palamangkutanon hango sila gin propose nga pondo. Dugang pa ni Ferrer, 202 milyones pesos kon 5.04% ang sakasang budget sa 2020 ikumparar sa 4 bilyones pesos subong nga 2019. Desmayado ang grupo sa General Alliance of Workers Association na gawa sa panibag-o nga ginpatuman nga pagpasaka sa bulanan nga kontribusyon sa mga miyembro sang pag-ibig. Sunod kay Winnie Sancho, ang Secretary General sa mga grupo, may maayo man kung tani nga intensyon ang lihok nga ginhimo sa nga amo nga ahensya para sa benepisyo sa mga miyembro apang ini ang magaresulta naman sang dugang nga pagnubo sa purchasing o purchasing power ilabi na sa mga magagmay nga empleyado sa pribado nga sektor. Dugang pa ni Sancho, antes pa man kung tani nagdiyon sa tika nga pamunuan sa pag-ibig, ini sila ang nagpatigayon man sa konsultasyon ilabi na sa mga sektor nga direkta maapektuhan sa nga mga programa. Bangod sini natalana nga magpatigayon sa meeting ang mga asosasyon nga miyembro sang grupo nga gawa para sa tuyo nga makadiyon sang ila panindugan kag posisyon angod sa amo nga issue. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time alas 6:17 sa imo pag-exercise, ini magkalipat nga maaga. Ang nagatino sang imong nga dugo nagasilhig sa mga impurities ug toxins sa imong atay. Ini man nagabulig panubos sa imong blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Ganing sa mga mataas nga kolesterol, pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph o kung bisitahon ng ilang Facebook page, Kalusugan Yan. Detalye sa mga balita nasyonal. Pagkatapos, gid lamang sini.
mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Balita una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:25. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, patayong opisyal sang Bureau of Corrections sa Bucor matapos ginuthang sa tubang lamang sang New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Sulod kay Bucor spokesman Major Alberto Taripo, ang biktima ng lalakay Correction Officer Juan Porferio Bergula nga ginassign sa medium security compound. Yara sa tubang singsaka restaurant kamay 400 metros ang kalayon sa gate sang bilibid ang biktima sang ginuthang sang riding in tandem. Natabong insidente das 10 sang aga Merkules sa ginhingagaw pang madala sa hospital sa Bergula apang napatay man pagkaligad sang pila ka minutos. Ginahibalo pa sa otoridad kung ano ang motibo sa pagpatay kay Bergula. Patay ang 3 kamiyembro sa Islamic State Link Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa nagapadayon ng military operation sa Maguindanao. Sunod kay Major General Diosdado Carrion, ang commander sa 6th Infantry Division kag Joint Task Force Joint Task Force Central, ang padayon nga opensiba sa BIFF sa idaram ni Commander Bungos ang ginlansar sa banwas ng Sheriff Saidona Mustafa. Dugang pa ni Carrion nga pagkatapos ng airstrike, nagpatigayon sa clearing operations ang mga tropa sa ground sa idalom sa 33rd Infantry Battalion kag 12th Special Forces Battalion, kag dito nakuha ang bangkay sang 3 kamiyembro sa BIFF sa Barangay Pusaw. Gin-turn over sa lokal nga opisyal sang banwa ang mga bangkay para mahatagan sang desente nga lubong bilang pagsunod sa Islamic tradition. Magduwa sa 3 nga napatay, naka-recover ang militar sang isa ka 5.56mm K2 assault rifle kag isa ka kalibre 45 nga armas luthang. Sa iban nga balita national, nagsobra sa bilyon na peso mark ang revenue collection sing anom ka mga Land Transportation Office or regional offices sa bulan sang Oktubre subong nga 2019. Sunod kay Department of Transportation. Ini kasunod sang ginduso ni LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante nga technology-driven transaction sa ahensya. Sa bulig sang panugyan ni Transportation Secretary Arthur Tugade, na siguro ang mas systematic, matauhay kag mas madasig nga pagproseso sa mga transaksyon sa LTO. Ang mga LTO Regional Office nga nagsobra sa billion peso mark ang revenue collection. Ang mga
ang National Capital Region East nga may 3.06 bilyones pesos, National Capital Region West nga may 2.7 bilyones pesos, Regional Office 3 nga may 2.68 bilyones pesos, Regional Office 4A nga may 2.65 bilyones pesos, Regional Office 7 nga may 1.6 bilyones pesos, kag Regional Office 6 nga may 1.2 bilyones pesos. Sunod sa DOTR, ang dako nga kita sa LTO Regional Office ang isa ka indikasyon nga epektibo ang ginapatuman nga mga kampanya sang ahensya. Sa katapusan nga balita national, nag-apilar sa publiko ang Department of Interior and Local Government nga ipaiway ng issue sa SEA Games kag sa baylo ipakita ang maayo nga pag-amuma sa mga foreign athletes kag delegado nga yari na sa pungsod. Sunod kay DILG Undersecretary kag Spokesperson Jonathan Malaya, nagumpisa na ang SEA Games kag natabo na ang pila ka mga kapalpakan. Rason nga ang maayo na lang nga himuon amo nga ipakita ang pagka-hospitable sa Pinoy sa mga bisita. Dugang pa ni Malaya nga dapat magbuligay kay ipakita ang maayong hampang para sa tanan. Ginatagan pagtamod ni Malaya ang security preparation sa hampang sa diin yara ang PNP, NDRMC kag Interpol nga magabulig monitor sa anuman nga pandam sa seguridad sa tion sa mga sports events. Ginpahayag naman ni PNP spokesman Brigadier General Bernard Banak nga 1,621 ka SEA Games participants kag 80 ka mga foreign delegates ay nag-abot na sa Pilipinas para sa hampang. Naka-full alert status naman ang Police Regional Office 1, 2, 3, 4A kag NCRPO umpisa Nobyembre 25. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:29. Detalye sa balita international sports kag entertainment. Pagkatapos gidamang sini. Pasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagservisyo.
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Una sa aksyon! Kag sa aton balita international, duwang napilasan sa insidente sang pagpangluthang sa parking sa nga isa ka elementary school sa Vancouver, Washington. Ang lalaki nga nagpangluthang gintiro man ang kaugalingon matapos ang insidente. Suno sa Clark County Sheriff Office, luwas na kag wala na sang paandam sa Sarah Anderson Elementary School. Natabong insidente hapon sa Washington kag bag-o lamang tapos ang klase. Suno sa Vancouver Public Schools, wala sang estudyante kag staff sa eskwelahan nga naulamid. Ginakabig nga insidente sa nga domestic violence ang natabo suno kay Clark County Sheriff Officer Sergeant Brent Waddell. Base sa investigasyon, may personal nga away ang suspect kag isa sa mga biktima. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa naman nga sports balita, hindi na makahampang si TNT guard Roger Pogoy para sa Gilas Pilipinas sa 30th Southeast Asian Games matapos nga nakaangkon sang back injury. Sila nga hampang batok sa Magnolia sadtong Lunes nga adlaw. Nagdaog ang TNT sa mga hampang sa score nga 98-97 para makasulod sa semifinal sang PBA Governors Cup. Si Pogoy ay nakapasulod sang 8 ka puntos kag may 7 ka rebounds. Sunod kay Gilas Pilipinas kag TNT team manager Gabi Kuy, ginhambala
gikan sang doktor si Pogoy nga magpahuway sa insa ka semana kag indi na ini makahampang para sa gilasa. So kay Kuy si Coach Tim Cone ang magapili naman sa pool nga mo ang magabulos kay Pogoy. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, tagapakita sa karon nga bisa ng aktor nga si Luis Manzano kag actress nga si Jessie Menjola hindi na makalikaw sa wedding related nga mga pagsunlog sa ilang mga abyan. Sa debaluan, 3 ka tuig na nga in relationship ang duha kag sining karon lamang nangin matunog ang pamangkot kun bala nagpropose ta si Manzano bangod sa nakit-an nga ring sa tudlo ni Jessie kag in-post sa Instagram. Isa sa nagkomento amo ang abyan ni Luis nga si Billy Crawford nga nagpahayag kay Jessie nga hambalo na ang iya nga best friend nga ibutang na niya ang singsing sa ring finger sang aktres. Sa piyak nga wala gintag sa comment, nagsabat naman si Luis sang yes, kag may duwa ini ka mga heart emoticon. Ang duwa wala pa sang maging pahayag angot sa ila plano nga pagpakasal. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:38 kag inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon, Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Nobyembre 27, 2019. Kag mga kaaksyon, 28 dias na lang antes ang Christmas, kag 35 dias naman na antes ang New Year. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.